advisory naton ma'am regarding sa mga Christmas decorations? Oo, ang aton nga gina-require is that ang mga aton nga mga retailers dapat magbaligya sila sang certified sang Bureau of Philippine Standards nga mga Christmas lights. Makita nato na ang mga markings bala kag kun ang aton nga mga retailers before sila hatagan sa ila suppliers may luwas sa mga marks na makita sa mga packaging, may certification gina from the Bureau of Philippine Standards. So together with the mga items, pwede nila ngayon sa ilang supplier ang certification. Copy of the certification nga ang muna nga stocks or batch sa Christmas lights naga-conform sa requirements ng Bureau of Philippine Standards. Ma'am, ano ka importante ina nga dapat naga-conform gid sa Bureau of Philippine Standard ang ini ma'am nga mga produkto? Oo. Ang Christmas light included siya sa mandatory product. Like sa mga aton appliances, construction materials, electrical supplies, may mga ara na nga ginatawag nga mandatory products. Silingon, before sila i-sell sa market, dapat ma-test sila anay sa Bureau of Philippine Standards kag ma-certify for safety and quality. So, may Philippine National Standard number 189-2000 ang mga Christmas lights naton. So, because mandatory products sila, dapat naka-test kag ang magwa sa market assured na nga nakaagi sa test amo na ang aton nga assurance sa aton nga mga consumers na ang ginabakal nila safe man kag maayo nga kalidad. Oo. That is why no kung i-compromise mo gid mo safety kung wala na sa karon standard kada naman basi bila kibot ka saksak mo subong dugay-dugay gali gulpi say naglupok ang mga Christmas lights. Oo. Amo na gani sir na ang nahambal dito sa national news nga during sa ilang monitoring kag enforcement may na-confiscate sila because although nga amo na dapat ang ato nga policy nga dapat na ang nagabaligya or ang nagamanufacture maagi gid sa Bureau of Philippine Standards may ara pa nagalusot nga mga uncertified na panawag naton wala na certified. Okay. So kung makalambot sa market, pag ma-monitor bisang DTI, amo na gani may enforcement ng ginapang confiscate na para ma-prevent nga mabakal pa siya sa mga consumers. Kag sa aton man consumers, dapat may awareness man sila nga kung magbakal sila, hindi lang sila maglagas bala sa barato, kundi sa nawon din nila nga like sa mga labels may dapat sila makita dira nga ma-assure sila nga safe man ang ila ginabakal. Yes ma'am, no tsakto gina ma'am kay wala labot nga barato siya ang imong ginapangita ang compromise aton kung kaisa nga aton nga safety personal. Oo. Kag sa aton pamilya of course no. So ma'am diri sa aton sa Negros or even in Bacolod City kay diri aton capital usually diri ginagadagsa nagapamakal may mga activities kita monitoring like that ma'am. Intensified gid ang amon monitoring amo na bala ang na-mention man kay ina nga seasonal products na sila nga during this time ang intensified man ang monitoring sang DTI on that product so inabantayan gina naton. Okay. So sige aton mo to. And isa pa diri ma'am sakto tambal mo kaina nga bisan dapat ang mga konsumidor bla nagabakal sila mangin aware sila kay dapat mo found out nga wala na marking pwede sila go ka report sa DTI ma'am no nga amo ni ang isa ka store diri gagyan in case din man kun ay amon monitor pila lang man kabilog ang may possibility nga hindi namon abi mabalaan mas mayo nga ang customer ma-report or ang store mismo pwede nila i-check sa amon opisina kung ang gina-supply sa sang ilang mga suppliers certified kung bakit na bagsakan sila bala sang mga uncertified daw. Oo. Pwede gina nila ma-verify. Ma'am, sakto na siya ma'am no, sakto gina siya nga panugyan sa mga nagabaligya dala nga sila mismo para hindi na magabot ang tiyempo nga kaduan pa sila i-recover pa to basi bla mo pangatubang pa sila kaso nga nagabaligya sila sila. Oo. Sila na lang gid kadto dira sa opisina ka DTI tani no?
Oo, may araman kita sina procedure sa enforcement. Like example, may nag-report sa aton or kami man mismo nakakita during sa monitoring, amo na dayon ang enforcement team ma-issue sang notice of violation sa store kag on the spot kung ano dila kadamo nga stocks ipang-confiscate gina sa nga i-hold anay nga hindi siya pagbaligya. So may procedure man na siya, like example ma-present nila nga certified man gali kung makuhaan nila mga papeles. Possible nga i-dismiss man na, pero kung hindi na nila ya ma-justify nga wala gid sila ya balaya certification from Bureau of Product Standards, ma-proceed na iyang kaso against sa ila. Sila gid pa mga manghirap. So, luwas sa confiscate, sa worst bala sa confiscated items, may penalty pa na sila. Ay, double dead gilangguan nila pamo ni sila, kaya may penalty na, may chance pa nga ma-filean kaya gre kaso. Makakag-confiscate kung ano man kadamo ang stock mo nga makita. Amo na siya. Gani, ma'am. So that is on the issues ang sining decoration, mga Christmas lights, good example. Hope nga sa tumatag panoy, klaro, gitong pag-expect ka Ma'am Lina, na dapat certified gid ang inyong ginabakal, may mga markings gid, no, sang Philippine standard. Hindi lamang nga ginasiguro naton nga hindi peke ang inyong mabakal, pero ang safety man sang inyong pamilya o kung kamo mismo nga nagatakod, no? Kay ay man ma'am nga Pasko subong niya may mga mahalitan kay imo yabla, no? Oo. Ang amo na gani man sir, ang para man sa aton consumer, kung ara na sa aton ang mga Christmas lights sa ginagamit na naton sa aton balay, may mga ara man kita nga mga warning suitable gid like kung like ang lamp na panawag sang individual bala nga suga na nga kung kisa mapunder sa ihukson mo kung gusto mo islan. Di dapat kung mag-amo na i-off gito anay sa puno bala sa plug. Mga amo na ba nga mga tips kay ma-avoid naton ang mga ano ganina ang sunog, masunog, kag ang i-avoid naton ang risk of overheating bala. Kung may mga feed lamp sa mga gagmay na nga individual na bala, i-replace immediately ang kaya ang i-replace the same nga wattage or voltage. Tapos kaya pag nga ang aton bala electrical outlet, hindi naton pag i-overload like damo-damo gid ang naka-plug sa isa lang ka outlet, basi bala ma-create sang enough din na heat na makastart sang sunog. Sakto siya, no? Sige. Anyway, ma'am, that is on the electric nga mga matters. Ma'am, sa Noche Buena, ma'am, kamusta naton nga Noche Buena? May mga advisories man kita. Isugpon ko nilang abi. Oo. Ang aton Noche Buena, nag-release na ang DTI sang 2023 Noche Buena Price Guide. So, distributed na siya kag-aware na ang aton mga major groceries and supermarket. Gina-comply man na nila ang price guide. Amo na ang way naton nga ma-provide naton sa aton consumers ang affordable nga prices. Ang reasonable nga prices. So, kung may nag-increase man da nga mga items, may rason gid ina nga nag-increase siya. Okay. So mga muna isang ato ni patuman this year ang aton nga guide, no? Not so na guide sa mga konsumidor. Anong tip ninyo, ma'am, on the part of the DTI? Anong tips naton sa aton nga mga consumers at tumatag palamati para mangin budget friendly o kung nabi masiguro nila nga hindi sila bala matam-an gid, no, this coming Christmas, Ma'am Lina? Ang balis at para sa ating consumer, i-exercise yun ang comparison shopping. But silingon, i-consider nyo ang tanan nga options. Kung example, ang isa ka item, tamo na sa brands, lain ng price, mapili, gid. I-consider gid ang all options para ang nagustuhan gid nila kag ang nakaigo sa ila budget, ang gid ang ila mabakal. So, compare anay or canvas before buying. Tapos always check the labels, especially sa mga food items, ang mga expiration date, price tags,
ang sa mga products before sila magbakal. Para ma-avoid nila ang pagkatapos, damo pa reklamo, lawis na Ulihi pa. nadaan ng silahanay sa baklanay. Garis ang yung problema kaysa mga ulihi pa ka mareklamo bla, no? Oo, do awat both man sa store kag sa buyer mismo. Ano pagid, ma'am? Kada po i-inspect din nila ang quality of products para ma-avoid ang mga counterfeit or mga fake. So para ma-avoid din mabakal na lang sila sa mga quality products sa reliable or trusted store sa aton mga groceries, gito ba natin kag mga supermarket in case sa mga grocery items. Okay. Tapos, i-watch out ginila ang promo deals, like mga discounts, tie-ups, bundles, giveaways, may mga free samples, i-avail na nila. By the way, sir, i-advertise ko na lang for today and for tomorrow, ang KJ Fairmart bala, may ara sila nga Home Savers Expo Diskwento program na siya sang DTI man kay nagpartner kami. Until tomorrow lang dito sila sa SMX Convention Center. Kadamo-damo dito kaya to kaina mga bundles, discounts, damo-damo to kagdamo man to mga buyers. So para sa aton bala nga mga consumers, pwede man sila kahingabot dito hasta pa man tomorrow. Okay, oo. At least, no, amo na mga kakson, amo na Ma'am Lina, ang pinakauna, mayo gito nga tip, ang compared shopping. Yes, Comparison shopping. Kay tip na makita mo gid bla, anong pinakabarato, but at least ang kalidad ara gyapon, no? Yes. Ma'am Lina, thank you so much, gid. Sige, thank you, ma'am. Salamat, Gid. Thank you, ma'am. Action Reports, Afternoon Edition. Ma'am Lina Joy Cardinal, ang Provincial Director sa Department of Trade and Industry diri sa probinsya sa Negros Occidental.